Okay. Labayan niya paling ano ba? Bali, kundi first day na balaya sakit. Hindi siya nagpa-check up. Nagpila sa Nagpila ide. Nung nakikita na pagbala niya may bukol yan lang. Hindi siya nagpila sa. Tapos first opinion, second opinion sa dito na sa line na hospital. So mabaka kami mga chisro. Ano? Kada isa mo niya, amoy yung gusto mo? Gusto mo... Kaya, kaya tago din yan. Lagyan natin yung biscuit. Oh, may alam dito. Yung ano naman, yung pa. Pulo na yan, pulo na. Naguro ko lang sa inyo, kung damo. Dito sa inyo, damo. Hindi ko dami na damo. Sige lang. Gusto? Ha? May sulat sa puyo. May puyo na ito, no? Oo. Makakulang na. Sila po yung pulo sa puyo. So, ano na, makatuwa kami sa sutinda. Right, so, punto din ang mga silingan sa likod, oh. Ano, likod sila. Ay, di ko, oh. Good morning. May sito ka mo. May sito. Okay. Sila available. Sila ganyan Sila. kabilog? Alright, so, kita lang kami sito. So guys, napakalis na sa sito. Dili siya sa piyak. Siya masuki man sa mga chunky. Nining pa, kaya yan. Ito, no? Kargat, apa sobrang na. Ay, Neng, kala ko kargat, apa sobras na. isa rin na pa si Klapo. Okay. We're here. Kabalik na kami. Good morning, Chapo Gang. Good morning, good morning. Morning. Ay, oh. Nagpinulaw kami sa gabi, pero ako na tigda ko sa dalong. Dito ako nagda sa dalong. Sila sa bangko, ano siya ano? Huwag ka pa nakatulog? Huwag ka pa nakatulog? Naman, tulong mo, wala mo. Meron ba akong cancer?
Holy Spirit. Amen. Magtindog kita. Come to me, all you are weary and find life burdensome, and I will refresh you. Let our response be, my soul hopes in the Lord. All my soul hopes in the Lord. Out of the depths I cry to you, O Lord. Lord, hear my voice. Let your ears be attentive to my voice and supplication. My soul hopes in the Lord. If you, O Lord, mark iniquities, Lord, who can stand? But with you is forgiveness, that you may revert. Response, my soul hopes in the Lord. I trust in the Lord, my soul trusts in His word. My soul waits for the Lord, more than sentinels wait for the dawn, more than sentinels wait for the dawn. Let Israel hope in the Lord with Michelle. Response, my soul hopes in the Lord. For with the Lord is kindness, and with Him is plenteous redemption. And she will redeem Israel for all their iniquities. My soul hopes in the Lord. All together, let's recite the Our Father that Jesus taught us. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Let eternal rest grant unto Michelle, O Lord, and let thy perpetual light shine upon her. May she rest in peace. Amen. In the name of the Father, and of the Son, the Holy Spirit. Amen. When you walk through a storm, hold your head up high, and don't be afraid of the dark. At the end of a storm is a God
pray. O God, who have set a limit to this present life so as to open up an entry into eternity, we humbly beseech you that by the grace of your mercy, you may command the name of your servant Michel to be inscribed in the book of life. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. A reading from the letter of Paul to the Romans. For if, by the persuasion of one person, death came to reign through that one, how much more will those who receive the abundance of grace and of the gift of justification come to reign in life through the one person, Jesus Christ? In conclusion, just as through one transgression, condemnation came upon all, so through one righteous act, acquittal and life came to all. For just as through the disobedience of one person, the many were made sinners, so through the obedience of one, the many will be made righteous. The law entered in so that transgression might increase, but where sin increased, grace overflowed all the more, so that as sin reigned in death, grace also might reign through justification for eternal life, through Jesus Christ our Lord. The word of the Lord. Thanks be to God. The Lord is kind and merciful. The Lord is kind and merciful. Merciful and gracious is the Lord, slow to anger, abounding in kindness. God does not always forgive, nor cease no lasting anger, has not dealt with us as our sins merit, nor requited us as our deeds deserve. The Lord is kind and merciful. As the heavens tower over the earth, so God's love towers over the faithful. As far as the east is from the west, so far have our sins been removed from us. The Lord is kind and merciful. As Father has compassion on his children, so that the Lord has compassion on the faithful. For he knows how we are formed, remembers that we are dust. The Lord is kind and merciful. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "Do not let your hearts be troubled. You have faith in God, have faith also in me. In my Father's house there are many dwelling places. If there were not, would I have told you that I am going to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come back again and take you to myself, so that where I am, you also may be. Where I am going, you know the way." Thomas said to him, "Master, we do not know where you are going. How can we know the way?" Jesus said to him, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Ang mga pulong sang Diyos, kalabanan nga bes, masiling kita, ano bala ato? Ano bala ang nabatian ko? Kay nahunong kita sa ato na eksperyensya bilang mga tao. Kag sa amo nga bagay, masiling kita nga hindi kita makaintindi. Si Tomas man, amo man ini ang iya nga eksperyensya. Nagasugid na si Jesus sang ano ang padulungan naton kung ano ang nahimo sang Dios para sa ila. Nga nagasiling siya nga magahanda siya sang lugar para sa tanan. Agud nga kundiin siya didto man kita.
Pero nagapamangkot si Tomas, sa diin ka bala makadto? Ti nagsiling si Jesus, ako amo ang alagyan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi. Wala si man makakadto sa amay, kung hindi paagi sa akon. Ano ang ginasiling ni Jesus? Ano ang aton sitwasyon? Diri kita sa idalom, siya didto sa ibabaw. Nahibalaan niya kung ano ang nagakahalanabo sa ginharian sang Dios. Kag kung ano man ang nagakahalanabo diri. Ang aton panumduman diri lang kutob, kay nga nagabase kita sa aton na eksperyensya. Hindi naton ubos mabutang ini sa aton panumduman. Especially na masiling kita kamatayon. Kag kun magasiling ako buhi si Michelle. Ti Father, patay man na, hindi man buhi. Matuod gid ina. Pero sa kamatuuran, si Michelle nagakabuhi. Pero wala na sing boundaries, wala na sing involved nga sang oras, ukon sang lugar. Bisan diin na lang siya. Pero nahibalaan naton nga magakadto siya sa presensya sang Dios. Ang aton iya, masiling kita, ti nagalagaw-lagaw ang kalag. Wala nagalagaw-lagaw ang kalag. Nagapangita siya kung sa diin siya naghalin. Gani nga ang aton presensya subong, ang aton paglubong karon, kag ang santos nga misa nga ini amo ang magatuytoy sa iya padulong sa sina nga kabuhi nga dayon. Gani nga ang pangamuyo naton importante, agud nga masanagan siya, agud nga makatultol siya sang sina nga kabuhi nga dayon. Nga nagasiling si Jesus, ako amo ang alagyan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi. Paagi sa aton nga pagtuo. So kita magapartisipar sa sining balaan nga hilikoton, kay nahibalaan naton nga paagi sa sining balaan nga hilikoton, maluwas ang kalag ni Michelle, maluwas man ang aton mga kalag.
before we go our separate ways, let us take leave of our sister Michelle. May this farewell of ours express our affection for her. May it ease our sadness and strengthen our hope that one day we shall joyfully greet her again, when the love of Christ, which conquers all things, destroys even death itself. Iduko nato mga ulo sa pag-ampo sa Ginoo, sa pagpangabay sa iya, nga buksan niya ang ganahan sang langit para sa aton utod nga si Michelle. Saints of God, come to His aid. Come to meet Him, angels of the Lord. Receive His soul and present Him to God. Send His soul to God Most High. May Christ who called you take you home. May angels lead you to our parents' side. Receive His soul and present Him to God. Present His soul to God Most High. Receive His soul and present Him to God. Present His soul to God Most High. To God Most High. To you, O Lord, we commend the soul of Michelle, your servant. In the sight of this world, she is now dead. In your sight, may she live forever. Forgive whatever sins she committed through human weakness, and in your goodness, grant her everlasting peace. We ask this through Christ our Lord. Amen. May the angels lead you into paradise. May the martyrs come to welcome you and take you to the holy city, the new and eternal Jerusalem. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May the Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Go forth in the peace of Christ. Thanks be
sa support sa inyo, Michelle. Ang sa mga sa amin na pasok, para sa amin na stream, so gagawin sa mo. Kailangan na sa inyo. Tingin sa notice mo na iba pa lang mo. Ramdan naman si Michelle na sumong ano siya pagpapang tayo. Kaliwa, thank you, and God. Saints of God, come to His aid. Come to meet Him, angels of the Lord. Receive His soul and present Him to God. Present His soul to God Most High. May Christ who called you take you home. May angels lead you to our parents' side. Receive His soul and present Him to God. Present His soul to God Most High. Give eternal rest, O Lord, and may Your light shine on Him forever. Receive His soul and present Him to God. Present this soul to God Most High. Receive His soul and present Him to God. Present His soul to God Most High. To God Most High. Holy Spirit, amen. Let us all stand. In His sight, He makes all things beautiful. In His sight, Lord, please show me every day as You're teaching me Your way, as You do just what You say. In
in your time. Ang aton utod nga si Michelle nagpahuway na sa pagidayat ni Kristo. Kabay nga ang Ginoo magbaton sa iya sa lamesa sa mga anak sang Dios sa langit. Sing may pagtuo kapag laong sa kabuhi nga dayon. Buliga naton siya sang aton pangamuyo. Mga muyo man kita sa Ginoo para sa aton kaugalingon. Kabay nga kita nga nagakasubok karon, mahiusa sa aton utod sa ulihi nga adlaw. Tingob kita nga magsugata kay Kristo, kun siya nga aton kabuhi magbalik liwat nga mahimayaon. Dayon ang hari magasiling sa mga yara sa iya tuo. Kari kamo mga ginapakabalaan. Sang akon amay, panublian ninyo ang ginharian nga ginhanda para sa inyo. Halin pa sa pagpasad sang kalibutan. Ang tanan nga pagdayaw sa imo o Ginoo sa tanan nga mga tinuga. Pagdayaw sa imo balaan kag buhi nga Dios. Ginadayaw kag ginahimaya ka namon bangod sang imo kaluoy. Ginadayaw kag ginahimaya ka namon bangod sang imo kaayo. Dayawon ang Ginoo nga aton Dios. Sabat. Dayawon ang Ginoo nga aton Dios. Imo ginapakabalaan ang puloy-an sa mga buhi. Kag imo ginapasantos ang duog sa mga minatay. Ikaw lamang ang nagabukas sang ganhaan sa pagkamatarong. Kag nagatuytoy sa amon sa puloy-an sa mga santos. Dayawon ang Ginoo nga aton Dios. Nagadayaw kami sa imo, amon dalangpan kag kabakod. Nagahimaya kami sa imo at amon Dios kag manunubos. Ang pagdayaw sa imo yara sa gihapon sa amon mga tagipusoon, kag sa amon mga bibig. Amon hinadumdum ang gamhanan nga mga buhat sang imo kasugtanan. Dayawon ang Ginoo nga aton Dios. O makagagahom kag walay katapusan na Dios, dumduma ang kaluoy nga imo ginbugay sa imo alagad nga si Michelle. Sa sininga kinabuhi, matuna siya. Nagapangamuyo kami sa puloy-an sa mga santos, samtang amon ginahanda ang palahuwayan sining amon utod. Tamda sing mahinuklugon ang tanan nga nagapasubo, pagdupaya sila sa ila kalisod. Ginapangayo namon ini paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Tungod kay ang Dios na tawag sang aton utod nga si Michelle, gikan sa sini nga kinabuhi, pakadto sa iya, aton ginatugyan ng iya lawas, paduta, pagtungod kay kita yabok, pag sa yabok kita magabalik. Apang ang aton Ginoong Jesucristo, magabalhin sa aton mamalatsyon nga mga lawas, agud mangin kaangay, sang iya mahimayaon nga lawas, kay siya nabanhaw. Ang panganay gikan sa mga minatay, gani aton itugyan ang aton utod sa Ginoo, agud ang Ginoo maghakot sa iya sa paghidait, pagbanhawon ang iya lawas sa katapusan nga adlaw. Para sa aton utod na si Michelle, mga muyo kita sa aton Ginoong Jesucristo nga nagasiling. Ako amo ang pagkabanhaw kag ang kabuhi. Ang nagatuo sa akon bisan pa nga mapatay siya, magakabuhi kag ang nagakabuhi kag nagatuo sa akon hindi na gid mapatay. Ginoo imo ginlugpay si Marta kag si Maria sa ila kalisod. Pagpalapit ka sa amon nga nagakasubo para kay Michelle, kag pahiri ang mga luha sa mga nagahibi. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, maluoy ka sa amin. Naghibi ikaw sa lulubngan ni Lazaro nga imo abyan, lugpaya kami sa amon kasubo. Ginoo, maluoy ka sa amin. Nagsaad ikaw sa paraiso sa mahinusulod nga makawat. Dalha si Michelle sa mga kalipay sang langit. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ang amon utod na tinuan sa bunyag kag nahaplasan sa Espiritu Santo. Ipasakop siya sa katilingban sa tanan nga mga santos. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginsagod siya sang imo lawas kag dugo. Hatagi siya sang lugar sa lamesa
sa imo langitnon ug ginharian. Ginoo, matuloy ka sa amon. Lugbaya kami sa amon kasubo sa pagkamatay ni Michelle, kabay nga ang amon pagtuo, mangin amon kalugpayan, kag ang kabuhi nga wala sing katapusan among amon paglaom. Ginoo, matuloy ka sa amon. Amay namon, nga yara ka sa langit, Pagdayawan ang iyong ngalan, umabot sa amon ang iyong ginharian, matuman ang iyong pagbuo diri sa lupa, siling sa langit. At ang Panginoon sa namon sa matatadlaw, pagpatawaran mo kami sa mga kasalanan. Siling itatawad namon ang mga kasalanan. Pagdili kami pagkakawag sa mga bagay. Ginoo, lumasun kami sa laot. Amen. I can see it in your eyes that you are restless. The time has come for you to leave. It's so hard to let you go, but in this life I know you have to be who you were made to be. As you step out on the road, I'll say a prayer, so that in my heart you always will be there. This is not goodbye. I know we'll meet again, so let your life begin, 'cause this is not goodbye. It's just I love you to take with you until you're home again. The stirring in your soul has left you wondering, should you stay or turn around? Well, just remember that your dreams, they are a promise, that you were made to change the world. So don't let fear stop you now, 'cause this is not goodbye. I know we'll meet again, so let your life begin, 'cause this is not goodbye. It's just I love you to take with you until you're home again. Oh, I know the brightest star above was created by the one who loved more than we'll ever know, to guide you when you're lost. What started as a still small voice is raging now, and your only choice is to follow who you are. So follow who you are, 'cause this is not goodbye. I know we'll meet again. Oh, this is not goodbye. I know we'll meet again, so let your life begin, 'cause this is not goodbye. It's just I love you to take with you until you're home. It is I love you to take with you until you're home. It is I love you to take with you until you're home again.